Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes Pizza 28 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila ang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Sangguni ang panglunsod na nga bay sa alkalde magpangita sa lugar para patukuran sa public cemetery. Dua ka mga persona nga may kasong homicide dakop sang kapulisan. Pagdakop sa isa ka pamilya nga nagabaligya duga sa Proksigay, Barangay 2 na kabulig sang dako sa kampanya kontra duga sang pulis Station 2. Balita nasyonal. Suspendido ang trabaho klase sa Abra. Siling ni Abra Governor Dominic Cabalira inibangod sa pag-igo sang 7.3 nga magnitude nga linog. Sos grabe ka baskog nga linog. Naguba ang hospital sa Abra, rason nga gin-evacuate anay ang mga pasyente. Kansilado man ang klase sa Angeles University Foundation sa Pampanga. Sa Baguio City, nagpatigayon man sa inspeksyon si Mayor Benjamin Magalong. Naguba ang pila ka mga heritage structure simbahan sa Ilocosur bangod sang tuman kabaskog nga linog. Base sa mga nakita, naguba ang atubang nga parte sang Bigan Cathedral, pati ng Bantay Tower sa Bantay Ilocosur. Wasak man, maiban pagid nga mga istruktura nga nagkalaguba tungod sa kabaskog sang linog. Hindi naton mapaktan ang nagakatabo. Si Presidente Bongbong Marcos, posibilidad magaduaw lang taon kung ano kadako sang halit nga gintuga sang linog. Hindi lahog-lahog 7.3 in magnitude. Amo na kabaskog sang linog. Mga 300 ka aftershocks ang babatyagan sang pumuluyo. Bawo ginapananaw ko kung maka-experience kasi ni sang pag-uyog blatudo sa duta, hindi mo mahibalaan ko nanong himuon mo. Perti ka makakululba mo, amak mo tayo gabalay mo, gakarosdak ang mga building, kung ato ka sa amo nga lugar. Bisan gani sa mga malapit, pagid nga mga kaprobinsyanan, mabatyagan ang perti nga pagtayog sang duta. Ang 7.3 in magnitude nga linog, hindi ina lahog-lahog. So ang butsilingon, ang halit sini, may mga nagkalamatay na, may mga nagkalasamaran. Sa ikadua nga hutong karon sang aton pagpangalagad, medyo iplastar tamaayo ang natabo nga linog didto sa Abra. Para man sa mga benepisyo sang aton mga kauturan nga nagaupod sa atong programa Tagsagid Kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:35 na ulay hunon ta na ang observation report sang aton patrol. Kamusta man niya ang palibot sang syudad sa Bacolod, ang mga merkado naton, ang biyahe sang aton mga driver. Mayong balita sa masunod nga semana may lantaw naman nga pag-rollback sang presyo sang gatong. Daw mayong balita ini. Kung magsigi-sigi ini, mga dugang pabi, nga mga 3-4 ka semana, dako ini nga bulig para sa aton sini mga driver, operator, kaliga panag-iya, sang salakyan mga pribado naton nga mga kauturan
nga laban sila kung kaisa ginabili na lang nga salakyan wala na nagabiyahe sa iban nga mga lugar katulad sang Don Salvador, Sipalay kag iban pa nga masami ginakantuan sang aton mga bakasyonista. Medyo relax anay kay puwerte sa pagkamahal sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 dire kita ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na balikan to dugay-dugaya ang aton patrol kung nakamadmad na ini sila karon nga kaagahon ba si Milili Uligo una gid sa linya ba kay ang ilagay dato Castillo morning man may lang nga pag-upod sa aton kay Morales Quilio Pili Aliesa good morning tamyaw ko lang kay Sunny Boy Aliesa Michelle Aliesa tanan taga Home for the Blind. Ang taga Home for the Blind, good morning. Ba, si Milili Uligo morning, tamyaw kumamba ni sa Star kag Doc Matmayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar kag Alex Montisa. Si Elvira Hilogo morning, watching from Permville, Panukoy. Sige. Si Imbonyo Campo kag Kapbito sa Maawa, nagapulo pangapi na. Kay Ruming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan, good morning man. Kay Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan, nagaupod man sa aton si Marlon Kanha. Marlon, good morning lang, nagamonitor sa Barangay Tabugon, Kabangkalan. Kay Huma Lumina, ara naman siya. Kay Doy Artora, morning, action listeners, viewer, God bless. Sige, salamat gid. Action Radio Philippine Standard Time las 4:38 na balikan tabing patrol kon ara na sila nakaplastar na sa sini nga mga tinion sa ila observation report. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred pasungsagin no kay medyo na kuno natin niya communication kay wala lang madugay na tapos ang bypass operation nga patigayon mismo sa mga kapulisan sa Ibanom sa police station number 8 Action na Fred. Dako na naman nga illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan Action na Fred. Actually, wala lang madugay natapos so ang subject sa ila nga operation Action na Fred ang nadakpan di nga aga diri sa area sang barangay Singkang Airport no. Sa congratulations sa grupo ni Police Major Jory Puerto nga nagpatigayon gid sang ila sini nga bypass operation 108 grams Action na Fred no. Again 108 grams ang na-recover sang mga kapulisan. Dala diri Action Fred ang kadalagan kontra o na pagpakig-away kontra illegal nga droga na dakpan man Action Fred ang isa pa ka subject worth 1.1 million kay na naman sang aga still grupo gyapon ni Police Major Jory Puerto. Sir, congratulations to bypass operation successfully done in just how many hours sir no. Congratulations ba ang subject sa kagina and wala lang madugay since duha ang bypass na parado sir. Sir, bari ang kaina 12 sa doon kaina upot ang pidig sa alihis. Bali ini nga dakpan sa kubong galamay na minsan dakpan kaina. Bari kabay-kabayo yan eh. So kung nadakpan kaina mo nga trace na siya nga may-ari pa sa trugang pinapahulong. Duwa mo nga transaction tayo nato ni singaga ang isa. Then ma. So bali ang subject ta subong aga sir sino ni? Si Denmark Milana taga San Ligrini. So amo ni ang isa pagid nga pod man ni isang nadakpan kaina sa alihis. So Ano mga na-recover ta subong nga aga sir bali subong mga 110 grams. So nagabalot ni siguro mga 140,000 sa standard price. Kaya na sa alihis mo ning amo yan ni mga
205 grams to. Ang valor to mga 1,394,000 standard price. So, sino ni subject mo sa bay basta operation kagina naman sang aga sa kay amo niya magambag kita amo niya bus kagid ni Bali si Arias Agaton, si Ramon, taga Digtuman sa Alihis. Bali sa amon tag trace area, nag-renew ni siya tag 2 ka kilo. So last week kani siya nag-renew ko no 2 ka kilo. So amo na ni nga naabtanta nga gamay na lang ang nakuha ta kay Ramon sa una kay na mani kay Denmark 110 na lang. so bali ining si Agat atong una Agaton sir no o si alias Agaton sir ang source ang kay Shabu sir di naghalin May study sa lugar nga di sa divulge kay may divulge siya nga persona sa ang lugar. So amo ning ginahulugan sang mga kilo-kilo nga siya nga kung man siya mag-renew. Kay na dakop last month nga ginatudlo iya nga amo siya agaton nag-renew 2 kilo amo nga natutukan natin siya. So at least nakuha ta bisan gamay na nakuha at least nakuha ta ni si Agaton. so ining na dakpan ta subong gid nga aga ini tinaho niya di Tinaw yan ni tawo lang ni. balaga utang man sa iya Bali amo yung nasugo iya kung amo man nakuha. kabayo Kabayo yan yun. okay. So congratulations sir. So all in all kung lantaon ka dapit 2 ka milyon ang recovery sa mga masobra 2 ka milyon ang recovery in just 3 hours sir. Yes sir, bali kay na 205 grams subong 110. So mga sobra 2 ka milyon ang nakuha ang valor sa Shabu subong nga adlaw. Congratulations no. Congratulations yes sir, way pa tulog pasensya gid pero thank you gid congratulations bisan wala tulog. It is a very successful operation sir. Sige sir, salamat gid. Sige sir. Action na Fred no si Police Major Jory Perto. Sir, thank you gid sir. Si Police Major Jory Perto. Action na Fred no. Sige thank you. Amo ni action na Fred ang sitwasyon naglakat na gid sila si Sir kay congratulations again may mga pictures na kita sa mga nakuha masobra 2 ka milyon action Fred ang recovery sang mga kapulisan no sa idalom sang police station number 8 recovery nila all in all action na Fred. So again congratulations sir. So many nga pila ka mga observations kaga report karon sa patrol i-consolidate na lang ni action na Fred ng recovery mismo no sa mga kapulisan sa ilatin nga bypass operation. By the way, sa aton pinalangga nga mga tagpalamati sini nga aga nga temprano pa nagpangapi hindi gid magkalipat no nga may ara kita Santon Plus or Nani Kirao. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Gaso ang Shabu. Amo nang silingko. Priority nga programa sang Duterte administration wala gid matuman. Gaaso ang agi sang Shabu subong. Grabe sa bilog, hindi lang sa Bacolod ha. Bilog nga Pilipinas, milyon-milyon na ang nagalapta nga Shabu. Anong natabo? Wahapen nga ang daw perting bulyom sang Shabu nga nagasulod subong hindi lamang dire sa probinsya kundi sa bilog
nga Pilipinas. Anong natabo? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Oy, ang aton sini nga pagpanumdum sa inyo nga ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaano? Dos na, kamustang tikang sa panahon, baw? Dua ka low pressure area, ho? Ang isa na siplatan, 575 kilometro na sidlangan na Aminan, na sidlangan sang Itbayat, Batanes. Isa pagid ka low pressure area, na siplatan man 335 kilometro na katundan sang Sinait, Ilocosor. Bado gadungan sila, ho? Isa kaaktibo nga tropical depression ang namonitor sa Gua Sampar nga nasiplatan 2,020 kilometro na sidlangan sang Northern Luzon. Dala sini ang kabasgon nga hangin nagadangat sa 55 kilometro por ora nga may pagmulumadlos nagadangat sa 70 kilometro por ora. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagatnan pakadto sa nabagat na nakatungdan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga pagbalo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:53. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sining nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng kapirdihan sang pribado nga sektor, mga 5 ka bilyon gid sa nag-expire nga mga bakuna, nga man daw kadamo pa man sang wala na bakunahan na nag-expire ng bulong ay porteho. Action Radio Philippine Standard Time las 5:03, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mga Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi.
May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito. Punta na ang report sa puwersa sa ngaton kapulisan pagdakop sa isa ka pamilya nga nagabaligya droga sa Purok Sigay, Barangay 2 nakabulig sandako sa kampanya kontra droga sa Police Station 2. Pulis Balita. Detalye sa ni upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, action friend. Report kay Bacolod City Police Office. Dako ang nabulig sa kampanya kontra droga sa Police Station number 2. Ang pagka-recover sa malapit 100 gramos nga Cebu sa bypass operation ginpatigayon sa Lunes ng gabi sa Purok Sigay, Barangay 2, Siring Syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, nga kung wala nila ini ma-intercept, posible madamo naman ang mahalitan sa siling droga nga na-recover nila nga may suma total masobra tunga sa milyon ka pesos. Sulok kay Pindon, Axel Fred, hindi man malipod nga ang Barangay 2 isa sa mga barangay sa siyudad sa Bacolod nga rampant gihapon ang operation sang droga. Kinipasakaan na sang kaso ang pamilya Yang nga nadakpan sa bypass operation sa Lunes ng gabi nga si Michael Yang, 23 anyos, kaso Section 5 kag Section 11 sa Republic Act 9165, samtang ang amay sini nga si Harold Yang, 52 anyos, kinipasakaan naman sang kaso nga paglapas sang Section 11. Ang iloy sini nga si Raquel Yang, 50 anyos, ang ipasakaan naman sang kaso nga Section 5 in relation sang Section 26. Taran, paglapas sa Republic Act 9165. Sulok kay Pindon, inong-dispose pa lang nila, Axel Fred, ang Cebu nga ilan na recover sa diin na tumbok na nila ang ginhalidan sini nga mo karon ang subject sa ila sini follow-up operation. Ako nga ni ginabanta kay ang result kahapon sa crime lab, madlagan 90 grams, do mga 88 grams ang total weight sang drugs nga na-seize. So ginablabanta ko mga 100 grams gid ang ginakaptan sang pamilya nga na nga supposed to be inog-distribute galing kay na-intercept ko nga dakpan lang naton. Gumatamat ni dako ang pag-distribute sang bata nga si Michael. Kung wala nato nakuha ni kag nadugayan pa ba si kilo na sila mag-distribute. Natumbok tanan ni sir ang source nila, sir? Nakuha na namon ang source. Actually na kilala namon pero hindi lang namon mabambal sa kahanginan kiti na follow-up operations pa kami batok sa grupo nila. Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:13. Wala kag tuong baybas, tigil lang nga ala, syabo lang ang nagaulan nga balita. Porte ba? Kay Marcel Alon Sabida, oy taga Conchita, kuno Barangay Sagang, La Castillana, good morning. Okay. Kay Milili Uligo, morning. Boss Lito Baba, Hendrik kag Juan Samura. Yan ang medyo lipot-lipoton talang gawa ang aton panamyaw kay kun Huwebes kag Biyernes ang aton timpo lang alang, Kay Ami Agostinis Baron, good morning. Kay Chay Ilmer kuno kag Chay Lione kag Choy Butsoy Sarabia, Pamilya Agostines Baron, good morning. Kay Joel Abansinya, good morning. Yatamyaw yan nanay iting sa Sinda Libertap, Barangay Mailong, Bagos City. Kaya ang ilagay dato Castillo, morning. Kay Gloria Moreno kag Maricon Castillo sa Birot, Libanon. Kag John Castillo, Barangay kag Lydia Gayundato, Fernando Gayundato, dira sa Bangga Tutong, Barangay Pilisa. Kay Dante Makilan, good morning man. Kay Richard Malayang, monitor sa Barangay Hagimit. Kay Billy Albay, morning. Barangay La Granja, La Carlota. Kay Dilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Kay John Cernada, good morning man. Kay Jimmy Latido Sr.,
Good morning. Morning kay Ike, mga kagawad, Labrador, Dionido, Teodoro, Hunggoy, Barangay Mailom, kay Kurt Nathaniel de la Torre, good morning man, dira sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central, Maaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Sa sakit sang ulo kag hilanat, anong bulong nga dapat? Han, para sa ako, dapat ang Pasko. Langga, para sa akon, dapat ang kalma magpaayo. Hindi. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Sibin, may mga balita pa yung ginaangot pa kuno sa honeymoon ni Heidelin Diaz ang linog. Akalain, porte ba? Hindi nyo paglahog-lahogi ay. Porte na ang halit sang linog. Ari anay ho, may pamangkot lang ko sa inyo. May nahikapan bala kamo nga bukol sa Balita Espesyal! Direct Action Boys, atin sining balita special, mga benepisyo sang cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang action boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits action boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. Colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Tightens the skin, action boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo yung mukha itom. Akon ko rin taman si init. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabugbo mo puti ka tayo bad paper. Hindi man na. 22, una nga bula. 15 kag 22. Second draw, 23, 18. Ikadua nga bula, resulta, 23 kag 18. Third draw, 14, 35. Ikatatlo nga bula, resulta 14 kag 35. Aber, rikta kita. Iyari na ang Lotto Result.
Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot 16,335,797. Ang jackpot 16,335,797. Winning combination in any order 18, 30, 9, 10, 32, 7. Ang winning combination sang 645, 18, 30, 9, 10, 32 kag 7. Sa ilo kita, 655 jackpot 35,028,717. Ang jackpot 35,028,717. Winning combination in any order 7, 40, 27, 15, 54, 22. Ang winning combination sang 655 7, 40, 27, 15, 54 kag 22. Action Radio Philippine Standard Time las 5:21 na. Kay Dodge Dalida da morning, kay Perla Dalida kag Sinika Mahilom. Sige. Kay Ana Disales. Kay Ana Disales, good morning. Tamya ko lang Lydia de la Gracia, nagamonitor sa Corbada Planter sa La Carlota. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Kay Dines Nuestro, dira kay Donald Kabasag, watching ko no pod sa wife niya nga si Lia Kabasag. Good morning sa inyo nga mag-asawa. Kay Cecil Bikbik, good morning. Monitor kami diya sa Orchids Yellowbell, Lunoy sa Barangay Binubuhan. Kay Barani ni Rico Tamyawya, aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran. Sige, morning na da. Kay DC Santoyo Lisaw, good morning. Nitib ko nga kape diri sa Sito Dulom, Barangay San Miguel. Thank you, Gid. Kay Lorna Tabaha Habagat, morning. Tamya ko pod ko sa balaya. Sige. Kay DC Santoyo Lisaw, miss ko program. Kay Manjo Arnio, morning. Monitor kami sa Jesus Heights, Estepania. Tamya Diana Villanueva. Ang mga kumplito nga panamyaw ninyo kung mga Lunes hasta Miyerkules kag Sabado. Huwebes, Biyernes, tiga sugod kita 4:30 mong. Isa ti medyo alang-alang ang aton panahon. Puro nakaintindi magkamot sina. Action Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Dire kita na yo, may pamangkot lang ko sa Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God!
Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi.
May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga Lontang report sa City Hall, sanggunian panglunsod na nga bay sa alkalde magpangita sa lugar para patukuran sang public cemetery. Balita City Hall. Detalyo pod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Mayong Action Fred, nagpangabay ang SP sa Bacolod City kay Bacolod Mayor Albi Benitez nga magpangita sang lugar nga pwede pagatukuran sang bago nga public cemetery. Ini ang base sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Jude Tadeo Saison nga unanimous nga inaprobahan sang konseho kahapon nga adlaw. Ginpakay ni Saison Action Fred nga ginsilanan sa karon ng Burgos Public Cemetery samtang manugpuno naman ang Handumanan Public Cemetery. Ginpahayag sang konsehal nga sabay naman sang Granada Public Cemetery, manugpuno naman ang Patro Action Fred kagkaron para na lamang sa mga residente sang Barangay Granada. Ginklaro naman ni Saison nga hindi isa ka public cemetery ang Sumag Catholic Cemetery. Ginpahayag ni Saison nga mayara pa sang propiedad ang syudad sa relocation site sa may Barangay Vista Alegre, pero wala pa ini nakahibalo kung ini ang posible pagatukuran sang patio kag initanan ang magadepende sa desisyon ni Mayor Albi Benitez. No? So amula na ako resolution requesting the mayor to look for properties or to look for areas para sa aton cemetery. Nabatian na si Bacolod Councilor Jude Tadeo Saison. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon, bayo din sa mga mahilig. Sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:33 na. Morning na kay Karen Miraflor. Good morning makuno kay Christine Maglantay Bilisa Jaime Bermilio sang Orchid siling ni Cecil Bikbik. Kay Cecil Bikbik, good morning, Ged. Kay Julpa Caritatibo. Good morning. Tamiyaw kuliyog Bindol pamili kag Kulot Caritatibo. Julpa Caritatibo sa Barangay Robles, La Castiliana. Good morning. Ba si Jinky di Alagdon ari siya. Morning ko no kay Arthur Jeff Villasor, Star Mayo kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christian Manalo, ang Hilika Lapi kag Mikey Montilla, pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Nimisha Roque sang Tangob, taga Tangob na good morning. Kay Melvin Peñapel, good morning man.
kay Nel Ros Villegas, bating good morning, nagamonitor sa Valenzuela. Tamiyaw ko lang bating kag Villegas family. Si Isid Vargas Bilyo, good morning man. Asin daw si pa ko Isabela, si Renato Tanyo, may lang nga pagpangapi. Abawang barket driver rin naman, muning kay Kim Poyulo, always gid nagapamati sa Aksyon Radio, Stuto Utay Benedicto, personel sang Norbing Hinubata Teloreng sa Plaza Marta, nagamonitor kon kaagahon kay Barry Moises Yulo, Norbing Galida, kag Gina Galida sa Luigoy, Granada. Good morning man. May lang pagmonitor dira sa inyo. Sa kapihanda ba wala kita kakadto to pila ka adlaw ba? Sorry gid kay daw medyo hindi maayong kondisyon sa ngaton lawas. Ara da pirmi si Monsing Syukon, si Joel Perido, si Bida Tombos, si pare Kano Rivera kung isa gapit man damong, si pare Lori Apurado, si Bibitan Roger Aguirre, gapit-hapit sila kon may timpo kaday pare GC Sindico. Pero ang permanente da si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Nelson Distrito, si Munit Rojas, si Larry Benitez, si Jok Torres, si Maral, si pare Ed Yangson, kag si Billy the Kid Caro, kag si Jimmy Candelario, si Paul Hipes kung isa ramada, gapit-hapit man kung isa gasolusay luman kapihan. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Sir. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o Kung dyan, duwa ka mga persona nga may kasong homicide dakop sang kapulisan. Detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Isa ka persona action Fred nga may standing warrant of arrest sa kasong attempted homicide ang nadakpan sang Murcia PNP sa alas 11:05 asang aga sang Hulyo 27, 2022. Ining nadakpan aksyon Fred ang ginkilala kay Rodel Nabias, 39 anyos, kag residente man sang Purok sa Hacienda Carmen sa Barangay Blumentritt sa Banos sang Murcia. Ining si Nabias action Fred ang gindako bangod sa warrant of arrest sa kasong attempted homicide nga ginpapanaog naman sa Oktubre 11, 2010 kag may piyansa ini nga 12,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest nga ginpapanaog bato kay Nabias ang ginpapanaog naman ni Honorable Judge Orlando Ayeng, ang presiding judge sa Municipal Trial Court sa Murcia Don Salvador Benedicto. Ini karon si Nabias ang yara na hunong sa custodial facility sa Murcia PNP. Sa iban pa nga balita sa Banos ang Kawayan, isa man diri ka persona nga may standing warrant of arrest sa kaso nga frustrated murder ang nadakpan action Fred. Ini siyang ginkilala kay Jo Marie Babor, 31 anyos, kag residente sa Purok 1, Sitio Duldol, Banwas sang Kawayan. Ining si Babor ang may warrant of arrest sa kaso nga frustrated murder nga ginpapanaog ni Honorable Judge Rodney Magbanwa sang 6th Judicial Region Regional Trial Court sa syudad sang Kabangkalan sa Hulyo 18, 2022. May piyansa ini nga 200,000 pesos para naman sa temporaryo nga kahilwayan. Si Babor ang karon nahunong sa custodial facility sang Kawayan PNP. Sa aton nga matag palamati sa mga mahilig dira magigop sang mainit nga kape. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability sa Bacolod Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds Sang wala. trangkaso. Ano man?
Gaman sila guna. Cold water ka prevent sa cold? Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, ang init sang lawas ko na action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold, ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, action boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, yan? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, kung iliteral, yung ipabugbo mo puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pag gali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pag sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit. panakyaw. Ara na mga balita. Ara na mga balita. Ang mga Ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kaya kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo. Ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lang sinadaya. Kaya unahon mong ulo. Kasi kung magulpihan ba lang kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... natin yung balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi ka mag-cold. Basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Hadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content may ko mo si action boy. may kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog ka bala, bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na. Ang patrol, ang report pipila ka blatter entry, opisyal na nabalhag sa record sa aton kapulisan, alas 5:54 na. Patrol, Aksyon, Fred, masobra 2 ka milyon ka pesos ang illegal nga droga ang na-recover
sa mga kapulisan sa duha ka separadong bypass operation. Alas 12 pasado kaina na aresto ining si Ramon Bertudes, 31 anyos, residente sa Purok, Villa Baradas, Barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Jory Puerto paagi sa digintigog nga pwersa sang Special Operations Unit sa PNP kag si Police Major Puerto higayon na aresto ini si Bertudes kag nga nagbaligya sa illegal nga droga na recover sa iya ini 205 grams ang suspected shabu nga may balor 1,394,000 pesos. Sa follow-up operation naman sa mga kapulisan, higayon man nga na dakpan ining si John Mark Millena, residente sa Barangay Vista Alegre, and sunod diri kay Major Jory Puerto, si Milana ginakabig ni nga kabayo ni Bertudes. Na-recover sa iya ning 110 grams ang suspected shabu nga may dangerous drugs board value 748,000 pesos. Kung sumahon action Fred, 2,142,000 pesos ang na-recover sa mga otoridad. Karon ining mga na-aresto ang nahunong karon sa custodial facility sa Police Station number 8. Report sa ang patrol ni si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon Kupakulot. Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!